chieftain sang Malay-Ati Tribal Association sa Boracay patay matapos mahulog sa ginasakyan nga motorbangka sang iniyang ginbungguan sa isa ka speedboat. Pamilya sini nagapanawagan sa hustisya. Si John Sala nakatutok. Puno sang kaakig kag padayon nga nagasinggitan sang hustisya ang pamilya Coching matapos nga nasapuan ang bangkay sang ilapadre di pamilya kag chieftain sang Malay-Ati Tribal Association nga si Ernesto Coching nga nagautaw-utaw sa dagat. Manumduman nga nabungguan sang speedboat nga napanag-iyahan sang Shangri-La Boracay ang motorbangkang ginasakyan na day Coching kag sang iya kaupod rason nga nagtabog ini kag nalumos sang Miyerkules ang gabi. Sabado sang udto na sang nakit-an nga nagautaw-utaw ang bangkay sini sa baybayon sakop sang Barangay Airport Malay, Aklan. Buwas na talan na nga pasakaan sang sampaw-sampaw nga kasong driver sang speedboat nga ginkilala kay Mansuet Otana. Apang dismayadong pamilya bangod ginapahayag ginabandon na panitana sa day Coching kag ginuna dulong ang mga guest nga sakay sini. Sobrang sakit. Hindi ko matanggap. Nawala na yung tatay ko. Wala silang kaluluwa. Walang awa. Iniwanan nila si tatay. Gina-question man sang pamilya ang patakaran sang nasambit nga hotel nga ginatudlo rason sang pag-abandona ni Tana sa mga biktima. Hatid muna nila yung guest. Tama ba yun? Lahat naman sana ng resort na yan, tinuruan nila yung mga driver nila, yung mga staff nila, na i-priority yung buhay ng tao. Malawas sa pamilya Coching nagakasubo man ang mga miyembro sang ila tribo. Hiningi ko lang sa Panginoon na bigyan si Uncle ko ng katarungan para din maganda ang kalooban namin. Sa ginpagawa nga statement sang Shangri-La Boracay, ilagin kasubo ang hitabo, dala pasalig sang kooperasyon sa investigasyon sang otoridad. Nagpasalig man sila sang bulig sa pamilya Coching. Pod kay Cirilo Renduque, John Sala para sa GMA Regional TV Early Edition.